sa tungasang kagabihon, handom sa pagsulat, sulod sa iya tagipuson. Kung may madumduman, tinugasang ang bahanon, wala niya ginapalampas, siya dayon natawagon. Kaupod niya ang lapis, papel, kagitara, bisan siya nagakaon, initanan katupad niya. Kay kung may magsulod sa isip niya, nga kanta, dayon niya isulat, kagutangan sang nota. Madamo nga tao sa imo nalipay, mga ginbayaan, kag ang mga nasuban, babayi man kag lalaki, bisan kabataan, tungod sang sulat mo nga mga ambahanon. Oh